Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, kontrobersyal nga si Lieutenant Colonel Joey Espinido magapatigan sa press conference karon nga adlaw diri sa siyudad sang Bacolod. Chief Tanod, patay samtang pilason ng 3 katuig nga po matapos ginlothang. Sa balita national, travel ban sa Hong Kong kag Macau gindula na. Apang isa naman ka Pinay, panibagong kaso nagpositibo sa COVID-19. Presidente Duterte, hindi luyag ipasira ang ABS-CBN desisyon ginatugyan sa Kongreso. Maayong aga Bacolod, may aga balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Pebrero 19, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Si Dino. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
barkada sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Magapatigayon sang press conference ang kontrobersyal nga pulis ni si Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa headquarters ng Bacolod City Police Office karon nga adlaw, Pebrero 19. Ini ang ginkumpirmar ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, apang wala gin detalye kung anong kaundan sang press conference ni Espinido. Una din may nagwa nga impormasyon ng inaligar, magabalik si Espinido sa Bacolod apang wala naman inisang kompirmasyon halin sa pamunuan sang Bacolod PNP. Si Espinido ang una ginassign sa Bacolod PNP, kagintugyanan para mangin Deputy Director for Operation nga posisyon, kagin pangunahan ng City Drug Enforcement Unit apang ginpapanaugan sa relief order sa Pebrero 5, kagin pa-report sa Office of the Chief PNP sa Campo Crame sa siyudad sang Quezon. Patay ang anay Chief Tanod samtang pilason ng yatatlo katuig nga apo matapos ginluthang sa motorcycle riding in tandem sa National Highway sa Barangay Poblacion 1, siyudad sang Sagay, pasado las 5 sang hapon Martes. Ang napatay ang ginkilala kay Jesus Suico, 59 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Vito sa among nga syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa isa ka testigo sa krimen, nagamaneho sa multicab ang biktima kaupo ng yasawa kag apo sang ginluthang sa mga sospetsado. Suno pa sa nakakita nakasuksok sang bonnet kag kalo ang mga sospetsado, kag ginaligar gintiro ang driver side sang multicab. Maglubas pa, ginpaparaugan pa sang sospetsado kag liwate gintiro si Suico. 5 tubtub-anom ka lupok ang nabatian sa nakita ang ginalegar nagasunod sa mga sospetsado sa natabo ang insidente. Sa karon pa ng investigasyon sang kapulisan sa motibo kag identity sa mga sospetsado. Numero nagpalapit ang single. Pagpalapit, gitero ya dason daw wala siguro makuan, wala siguro maigo primero. Nagpanaog ang nagtiro kag gibirahan mayo. Kabahin sang pahayag sang testigo sa insidente. Samtang mayara na nga persons of interest ang Sagay City PNP angon sa pagpatay sa anay Chief Tanod nga si Jesus Suico base man sa panugiron sang pamilya sa otoridad. Sunod kay Police Major Antonio Benitez Jr. ang hepe sa Sagay PNP, 3 ka mga anggulo ang ilagi natutukan sa karon angon sa pagpatay kay Suico, kag ini among issue personal ang iya trabaho bilang anay Chief Tanod kag ang may angot sa illegal nga droga. Duha pa ni Benitez nga base sila inisyal nga investigasyon, nagagwa ang ngalan ni Suico sa isyu sa illegal nga droga, apang wala sang record nga nagsungka sa kapulisan paagi sa Oplan Tokhang, kag samaylo ang iya lamang nga mga kabataan. Nagapatigan sa karon sang hot pursuit operation ng kapulisan sa pag-aresto sang mga suspetsado. Patay ang isa ka konsehal matapos ginluthang kapon sang aga sa highway sang Barangay Villarreal, siyudad sang Bayan. Ang biktima ang ginkilala kay Alex Diamante Tizon, incumbent nga konsehal sang syudad. Sa inisyal nga report sang kapulisan, si Tizon ang nagamaneho sang iya salakyan sa National Highway sa Barangay Villarreal, Bayan City, sang inisyang gin-ambush sang wala pa makilala nga tagluthang. Suro kaya Bayan City Acting PNP Chief Lieutenant Colonel Alfonso Enriquez, gindala pa sa Bayan District Hospital si Tizon, apang inisyang gindeklarar nga dead on arrival. Ang pagpatay kay Tizon ang nagdala sang katublag sa pumuluyo matapos nga nagasaulog man kahapon nga adlaw sang kafiestahan ang amo nga syudad. Patay mo ng isa ka lola matapos aksidente nga nabungguan sa isa ka truck mga alas 3:20 ang takna sang kagahon Pebrero 17 sa National Highway, Barangay Anahaw, Banwa sang Hinigaran. Ang napatay ginkilala kay Gaudencia Mapa, 90 anyos, residente sa nasambit nga lugar, samtang ang driver sang hauler truck ginkilala kay Junesio Huyuhoy, 58 anyos, kag residente sa Barangay Poblacion East, Banwa sang Canduni. Sunod kay Major James Latayon, ang hepe sa Hinigaran PNP, nagpark sa higad sandalan si Huyuhoy sa tuyong ay check ang salakyan, kag samtang ginacheckya rin gulpi na lamang nga naglakat ang truck, rason nga nagbunggo sa balay ni Mapa, nga nagaisanon lang sa puluyan nga among gintunaan
sang iya kamatayon. Preso karon sa custodial facility sang hinigaran PNP si Huyuhoy para man sa nagkaigo nga disposisyon apang sunod kay latayon. May inisyal na nga pag-istoryahanay si Huyuhoy kag pamilya ni Mapa angot sa bulig pinansyal. Sa duga nga mga balita lokal, preso sa custodial facility sa hinigaran PNP sa Daivari Flores kag Mark Joseph Tanagan nga lunsay pumuluyo sang Sitio Galera, Barangay Nanunga, Banwas sang hinigaran. Ang duha ang imbolbado sa nagluntad nga binun-anay sang duha ka pamilya nga nagresulta sa kamatayon ng Daivan Flores kag Alan Yurag sang Lunes sang gabi. Si Vari utod sang napatay nga si Van samtang si Mark Joseph naman ang pakaisa sang napatay nga si Alan. Ang duha ka suspetsado upod man sa sulod sang custodial facility, apisar nga sila ini ang naging kwentrohanay man sang natabo ang insidente. Ginako ni Vari nga siya ang nakapatay kay Alan sa nga nakita nga natumba na ang iya magulang nga si Van. Ginako man ni Mark Joseph nga nagpalupok siya apang wala ginigo si Vari kun pasalbagid lamang. Nagapabilin pa sa hospital si Freddy Tanagan, ang amay ni Mark Joseph matapos naging buno man ini ni Vari. Padayon pa investigasyon sang kapulisan sa motibo sang insidente. Plano naman nga imbitahon ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas ang duha ka pulis isa ka abogado nga nakakita sa litrato nga kaupod sang nakita sa litrato nga kaupod sang napatay nga si Patrolman Eric Alcosaba. Suno kay Biñas nakita ng litrato sa sunod sang Toyota Hilux ni Alcosaba matapos gintiro sa Sabado sang hapon sa corner Burgos Circumferential Road, Barangay Villamonte, siyudad sa Bacolod. Luyag ni Biñas, may baluan kung paano nagkilalahay ang duha ka pulis kag abogado upod kay Alcosaba. Nagapati si Biñas nga dako mabulig sang nasambit nga mga persona sa nagapadagong nga investigasyon sa pagpatay kay Alcosaba. Ginapabaskog pa sa Negros Occidental Police Provincial Office ang ila kampanya batok sa iligal nga panahor. Sunod kay Colonel Romeo Baleros, hindi o kon ini ang baseman sa direktiba ni PNP Chief General Archie Francisco Gamboa. Dugang pa ni Baleros, ila ginatinguan nga maaresto ang mga persona nga nagaintra sa tanan nga sahi sang iligal nga panahor. Palayag pa ni Baleros kung hindi man madula, tinguan nila ini nga mapahagan-hagan. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, sakop na sa mandato sang kapulisan ang pagdakop sa mga panahor nga ginapatigan sa tion sa kapestahan kag kun may namatyan. Suno kay Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga base sa direktiba kag ipapanaog ni PNP Chief General Archie Gamboa, mahimo dakpon ang mga persona nga nagaintra sa illegal nga panahor kag bisan ang mga pabulang nga ginapatigayon sa mga kapiestahan. Patag ni Pico ang isyu sa pabulang sa piyesta, amo nga ini ang ginhalinan sa pila ka insidente. Samtang sa bahay naman sa namatyan, may pila ka man na report nga bisan tapos na ang siyam kadlaw nga pagpulaw apan nagapadaan sa gyapon ang pagpahamtang. Nagapilar si Pico sa nagaintra sa kaangay nga buluaton nga may penalidad sila kasalabton sa kasuguan. Naglambot naman sa 36,000 pesos nga balor sa ginasuspetsohan Shabu ang na-recover sa apat ka persona sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa kapulisan sa San Carlos las 4:25 sang hapon, Pebrero 17 sa San Juan, Tunga, Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Arestado Sanday Edsel Valencia, 46 anyos, Concepcion Mahinay, 31 anyos, Ray Requieron, 40 anyos, kag Reynald Apostol, 26 anyos, tanan residente sang among nga siyudad. Na-recover sa mga suspetsadong 12 tanan, kapalaba nga sa Shays ang ginasuspetsohan Shabu, kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso karon sa San Carlos PNP ang apat nga kag nagapatumang sa kaso nga paglapas sa layi nga nagadumili sa paghupot sang iligal nga droga. Naglambot naman sa 150,000 pesos nga balor sa ginasuspetsohan Shabu ang na-recover sa duha ka mga persona sa buy-bust operation sa Silay PNP malas 3 ang tagna sang hapon kahapon sa Sitio Cubay, Barangay Ginhalanan, Siyudad San Silay. Ang manadakpan kilala nga Sanday John Galliano, 42 anyos, kag Ildefonso Gargaliano, 19 anyos, tanan residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa mga suspetsado ang 14 ka heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuhan Shabu kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso karon ang mga nadakpan sa custodial facility sang Silay PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15.
Sa ato naman nga mga kaaksyon nga nagaproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, cyst man o tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong alawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga botika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Mendalan Hernais at tubalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kagang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Travel ban sa Hong Kong kag Macau, gindula na apang isa naman ka Pinay sa Hong Kong. Panibag-o kaso nga nagpositibo sa COVID-19. Presidente Duterte, hindi luyag kuno ipasira ang ABS-CBN. Desisyon ginatugyan sa Kongreso. Ang mga balita nasyonal sa pagbulik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon yung kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:21. Detalye na sa atong nagapangunang mga balita nasyonal. Ginkakas na sang gobyerno sa Pilipinas ang pagban sa mga Pinoy nga migrant workers nga magpadulong sa Hong Kong kag Macau sa tunga inisang pamahog sang coronavirus disease 2019. Sa isa ka tweet ginpahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay, ginkakas na sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang Hong Kong kag Macau sa outbound travel ban. Ang ban ang ipatuman sang Malacanang sa naligad nga Pebrero 2 kasunod sang COVID-19 outbreak sa China. Ang ban ang ginpatuman man sa Taiwan, apang ini ang ginkakas matapos ang protesta sa ilang nga gobyerno. Ang Taiwan, Hong Kong kag Macau ang may pila ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 ang isa ka Pinay sa Hong Kong. Ini ang ginkumpirmar sa Philippine Consulate General kagin pasiguro nga may ginpadala na nga team sa hospital agon mag-check sa iyang kondisyon. Sa nibaluan ng Hong Kong, mayara sang 61 ka kumpirmado nga kaso kag may isa ka napatay bangod sa COVID-19 base man sa report sang South China Morning Post. Una diri ginkakas na sang Department of Foreign Affairs ang travel ban para sa mga Pinoy migrant workers nga magabiyahe padulong sa Hong Kong kag Macau. Nadugangan pa kang nagdangat na sa 35 ang mga Pinoy nga nagpositibo sa coronavirus disease nga sakay sa Diamond Princess cruise ship nga nakadungga karon sa Japan. Base sa impormasyon alin sa Philippine Embassy sa Tokyo, ginpahayag nga 8 ka Pinoy nga pareho nga crew sa barko ang nagpositibo sa virus. Ang mga Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 ang gilayon ng insaylo sa Japanese hospital kag karon nagapaydalom sa pagbulong. Mayara man sang close coordination ang imbahada sa mga Pinoy nga yara sa ospital para mahibaluan ang ilang mga kinahanglanon. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga hindi luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipasira ang ABS-CBN apisar sang sulit-sulit nga pakamalaot sang Chief Executive sa network. Suno kay Panelo, ang renewal sang franchise sang ABS-CBN Corporation ang nagadepende na sa Kongreso. Iniisa ka semana matapos nga ginkwestiyon sa Office of the Solicitor General sa Supreme Court ang lisensya sang broadcast network nga mag-operate. Ginpathag ni Panelo yara sa Kongreso ang pagdesisyon kag kun mayara man inisang poder sarang ini nga ma-overrule sang Kongreso. Pero suno kay Panelo, ang Supreme Court ang mayara sang jurisdiction sa petisyon sang Solicitor General kag ang mataas nga korte ang makadesisyon kun bala matuod ang mga ginalegar mga paglapas. Ginpangabay sang Office of the Solicitor General sa Korte Suprema nga mag-issue sang gag order nga nagadumili sa partido nga istoryahan ang merito sang infile nga coup warrant of petition batok sa ABS-CBN Corporation kag sa subsidiary sini nga ABS-CBN Convergence Incorporated. Ginaligar ni Solicitor General Jose Calida nga ang ABS-CBN ang nagasulod sa propaganda para makuha ang simpatiya sa publiko kag para maimpluwensyahan ang resolusyon sang kaso kasunod sa gipasaka sini nga petisyon nga tuyo nga forfeit ang legislative franchise sang broadcast network. Una, ipanawagan ni Calida ang revocation sang prangkisa sang ABS-CBN tungod sa ginalegar highly abusive practices kaangay sa pag-operate sang pay-per-view channel sa free-to-air signals kag pag-issue sang Philippine Depository Receipts sa mga dumuluong. Bilang sabat sa coup warrant of petition, gininsister sang ABS-CBN nga nagasunod ini sa lahi, apang si Calida ang nag-file sang very urgent motion sa pag-issue sang gag order sang kahapon nga adlaw Martes angon sa aligasyon sini nga naglapas ang broadcast network sa ginatawag nga sub judice rule.
Ang interes sang nasyon ang mas importante kumparar sa 11,000 ka tawo nga mahimo madulaan sa trabaho kung mapaslawan ang ABS-CBN Corporation sa pag-renew sang prangkisa antes ang Marso 30, 2020. Ini ang reaksyon ni Senator Ronald De La Rosa sa nagwa ang kabalaka batok sa 11,000 kaposible madulaan sang trabaho. Suno sa senador, dapat man nga maimbestigahan ang ginaligar pagpangabuso nga nagakatabo sa ABS-CBN agud mahatagan sang kasanagan ng publiko kag mapasabat kung sanday sino ang sa likod sa among nga isyu. Samtang wala naman gindiretso sabat ni De La Rosa kung ano ang boto niya sa tion nga talakayon sa Senado ang renewal sang prangkisa sang ABS-CBN. Ginaduso naman ni Senator Francis Tolentino ang pagpadasig sa pagtukod sa potable water supply system para sa mga banwa nga wala sa makuhaan sang matinlo kag mahimo inumon nga tubig. Sa hearing sa potable water supply system sa kada barangay, ginpahig sa senador nga nakabato na isang report nga may 455 ka banwa sa pungsod ang wala sang sarang nga makuhaan sang tubig nga mainom. Sunod sa report, nagligan ng tuig sa Salin Tubig Program sa Department of Interior and Local Government, ang banwa ginakabig nga may kakulangan sa pag-access sa matinlo nga tubig kung 50% sa kabalugan nga populasyon ang wala sang makuhaan sang sarang mainom. Ginpahayag naman ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio nga ang termination sang Visiting Forces Agreement o kon VFA ang maghahatag sang mensahe sa China nga hilway na ini nga makatukod sang air kag naval bases sa Scarborough Shoal. Sunod kay Carpio, ang VFA ang naghahatag sang legal nga basehan para sa presensya sang US Forces nga mag-intra sa military exercises nagapanugot man sa Amerikano nga magmarka sang red line sa Scarborough bilang warning nga ang China hindi mahimo patukod sang shoal. Ginihemplo ni Carpio ang ginpatigayon nga exercises sa Luzon sa diin ginpakita sang US nga handa sila nga magpalupad sang ilang HIMARS missile para ipakita sa Chinese nga halin sa Luzon mahimo nila gub-on ang bisan ano nga gintukod sa shoal kag isa ini ka mabaskog nga mensahe para sa China. May kapaslawan sa deliberasyon kag indi sa intelligence ini reaksyon ni Anay PNP Chief karon Senator Ronald De La Rosa angot sa pagkalakip sa ngalan sang kontrobersyal nga pulis si Lieutenant Colonel Jovi Espinido sa narco list. Suno sa senador, nakasiguro ini nga makakas ang ngalan ni Espinido sa narco list kung na proseso lang matapos na napabayan ang nasambit nga impormasyon. Patag ni De La Rosa, wala sang failure of intelligence tungod mayara sang intelligence report nga nagwa ang ngalan ni Espinido. Duha pa ni De La Rosa, mahimo nga failure of deliberation lang tungod wala na deliberate sang temprano. Nagapati man si De La Rosa nga malutsan ni Espinido ang nasambit nga isyu. Samtang ginako sa senador nga mismo siya ang nakibot man sa pagkalakip sa ngalan ni Espinido sa narco list. Sa katapusan niya, balita nasyonal, ginbolgar sang National Union of People's Lawyers kung NUPL nga gina-enjoy ni retired Army Major General Jovito Palparan ang special treatment nga ginahimo sa iya sa presohan sa piyak nga gin-convict siya may kangtanan sa pagkadula sang duwa ka estudyanteng aktivista sa 2006. Si Palparan ang ginsentensyahan sang tubtub 40 ka tuig nga pagkapreso sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention kay Sherlyn Kadapan kag Karen Empeño. Ginsaylo si Palparan halin sa military custody pakadto sa New Bilibid Prison masobra 2 ka semana pagkatapos ini ginpamatbatan sang 2018. Angot sini ginapanawagan sa NUPL sa Malolo City Regional Trial Court Branch 15 nga tapuso na ang ginalegar special treatment kay Palparan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Ang mighty C naman, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, nagababakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kaya mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami maningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Inyong ipangtiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.